Ginpahayag sang 3rd Infantry Division Philippine Army nga hindi na nila kontrolado ang mahimo nga matabo sa mga vloggers nga nagakuha sang video o nag-Facebook Live sa tiyon sang engkwentro sa site mismo. Madumdoman nga sang Agosto 22 kag 25 nga engkwentro nga nagluntad sa tunga sang mga rebelde nga grupo nga miyembro sang Central Front kag Regional Sentro de Grabidad sang Komiteng Rehiyon Panay kag Philippine Army sa boundary sang tatlo ka barangay sa Capiz. Madamo nga content creators ang nag-upload sang video sang amo nga encounter kag makit-an sa video nga malapit gid sila sa encounter site. Sa interview ng Bombo Radyo kay Colonel Erwin Rommel Lamzon, ang Chief ng Public Affairs Office ng 3rd Infantry Division Philippine Army, iyagin pahayag nga freedom expression man kuno ini nila pang delikado man sa ilang bahin bago ginabutang nila ang ilang kabuhi sa katalagman. Suno kay Lamzon, wala na sang kontrol ang mga soldado in kaso nga maigo sang bala mga vloggers gani nagapanawagan man ini sa ila nga kung tani hindi lang pag-irisgo ang ilang kaugalingon para lang nga makakuha sang footage. Sige lang, kay freedom of expression naman nila yan. Actual footage naman siguro yung nakita nila, lalo na yung mga sa helicopter. So anyway, ang sagot ko naman dyan, part of the Army range of military operations, may close air support talaga lang. The danger part there is that they are asking for it. Kung baga. Ngayon, kaya tinamaan sila, sasabihin, hindi nyo man lang ba kami poproteksyonan? In the first place, nagkadto-kadto ka mo alam nyo naman na ganun yung situation. Nabarian si Colonel Erwin Rommel Lamzon sang Philippine Army.